para sa libre sakay. Barangay Takuling nanguna sa may pinakamadamong kaso sa COVID-19 sa Bacolod sa sulod sang 14 kaadlaw. Sa balita, National Presidente Duterte nanawagan kay Cayetano kag Velasco nga respetuhon ang terms sharing. Pagpasaka sa sweldo sa mga nurses ginpanawagan ni Labor Secretary Bello. Sa balita international, Russia ginpasiguro nga sabton ang mga kapaltahan sang ila COVID-19 vaccine. Kag sa sports, gilas Pilipinas apektado sa patigayunon nga PBA bubble format. Balita Entertainment, unang nga tao nga nagkasaka sa 10 ka beses sa Mount Everest nagtaliwa na. Samtang sa balita special, aton pagistoryahan ang mga pamatasan sa isa ka tawo, may baluan paagi sa iya nga paglakat. Aksyon Balita Morning Edition. Mayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 23, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz. Kag karon sa detalye na sang lakat sang panahon. Takna alas 3 kainas ang kaagahon ang low pressure area kun LPA ang nakitaan sa 365 kilometros nasidnangan sang Katarman Northern Summer. Ang southwest monsoon o kun hanging habagat ang nag-apekto sa karon sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang eastern kag central Visayas sa maging magal-umon nga may lapta-lapta nga pagulan kag thunderstorm bangod sa LPA kag habagat. Ang Palawan kalakip ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro ang mangin magal-umon tubtob magal-umon nga may lapta-lapta nga pagulan bangod sa localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagat na nakatundan ang magaluntad sa Visayas, Palawan kalakip ang Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental yara sa 25 degrees Celsius tubtob naman 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak tak na alas 5:45 sang aga kag natalan ang magtumod tak na laman alas 5:51 karon sa hapon. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:12 ang nagapanguna nga mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Good morning! May aga na naman, Aksyon Dorel. Good morning sa tatanan ng mga ka-aksyon. It's thanks God, it's Wednesday. But thanks God, it's Wednesday. Advance of Friday, Action John. Okay, good morning sa tatanan ng mga naga-monitor na via FB Live, no? Check to be adanay be. Good morning dira kay Renzo Martinez sa areas ng PRO6, no? Naga-monitor via FB Live. Basi bla karon malipatan ko pa haw kag disgrasya pa karon Aksyon Dorel. Sige? Yes, kay Miss Heaven nagapamati siya Action John. Good morning. Kay Bambi Padalna. Good morning Action John, Miss Dorel. Weng Hava. Good morning. Kay Araneta Barido Disarray. Good morning sa tanan nga nagapamati. Stay safe and healthy. Kaya hala na dula. Jean Oisiser. Good morning, Action John Diaz and Action Dorel Cabatu. Monitoring always. Hello to Energy Fans Club. Thanks, God bless us always. Okay. Kay Liza Joy Ilon Amoroso. A blessed morning, Action John. And so in love and blooming, Miss Dorel Cabatu. Bow. Thank you. Hello to all the Energy Fans Club. Good morning man sa tanan nga gapamati sa Action Radio Bacolod sa pamilya niya. Pamilya ko da sa Purok Mabinuligon, Barangay Sumag, kay Tatay Sito and Rita Ilon, Guadalupe and Ramos family, and of course sa cousin niya nga si Johnny Marini nga ga-monitor subong. Thank you. Good morning, Ged. Kaya, sige Action John, Nelin. Good morning kay Nelin Pigrinen. Good morning sa inyo duha. Galantawagin ko sa inyo kada aga. Thank you for watching, Ma'am Nelin, and listening, Ma'am Nelin Grinin. Dennis Richard Tiboruma. Good morning, Papang Jay. Good morning.
Good morning! Good morning din. Sambal siya ko nung he's not feeling well. He's not feeling Pero, well? at least subong okay na siya, Aksyon John. Feeling ko need yan ni motivation and Wala ka inspiration. bongga. Basta good morning, halong gid ka mo. Good morning. Ano kuno good morning Papang Jay. Kag Mommy Doors, happy morning lang sa tanan, especially sa LG Fans Club. Thank you watching here from Cahiglupad, San Enrique. Di dya ginaguro ya motivation. Yes. Hindi man inspiration. Good Kag hindi morning, pagid Des. expiration. Kay Ginoy Sincere, good morning, Aksyon John. Christopher Alimon. Kay Tito Benji Suelan, good morning to. Good morning, Sir Kamusta ka Benji mula? Suelan. Yes, good morning. I hope you're doing good. Wow. Sa may Sagay Central. Sa Sagay. Sa din sila? Sa Sagay Sagay Central. Central. Sa Lopez. Hindi, alay na Lopez. Ay, sa Central. Yes. Okay. Gets mo na. Oh, gets ko na. Salamat. Good Gay. morning. Good morning, Tito Benji Suelan. Kaya may tita ko na dadogan nag-teach sa Central. May tita ka da. Okay. Greet mo man. Good Sige, morning mamamit kay siya. Ta Jane. Good morning dara sa inyo. Jane ano? Ta Jane sa Ligbon. Good morning. Tita Jane, good morning. Wow. Tita Benji, good morning. Yes. Christopher Alimon, all the way ko sa Bata. Morning. Good morning. Kay Aksyon John. Kaya after na kay Sir Benji. Okay. Kay Nisa Fauze, mayong aga. Kay Bads Perlado, good morning, Aksyon J and Idol Dorel. Tamyaw ko lang, Perlado family. Sang Celine Homes, Fortune Town from Buson Perlado of MV Sun Road. Yatsuka Pyeongtaek sa Korea. Okay. Good morning dara sa inyo. Nag-on board sila Aksyon John. As Hello ano mo ni sa sila? pagbiyahe, mga sir. Meaning, ano ni sila ng seaman. Of course. Good morning, Pinoy Buds Perlado. Seafarers. Okay. Okay. Kay Christopher Alimon, ano daw ulit nag-appearance mo? Ara Bet mo lang dyan manggarot-garot. Manggarit-garit gali. Kay Bert Caraballo, good morning. Kay Ming Agapis gali. Good morning, Aksyon Radio, Ma'am Dorel, Barangay Santa Rosa, watching live via FB. God bless us all. God bless, Ma'am. Okay. Kay Mursa Dennis- na no ang Santa Rosa. Hambal ni Dennis, daw tagimata, yun ang mensahe. Pila na, Dennis, ginapakadlaw ka lang naman, kaya hambal da ni Dennis, kagapon. Not feeling well oo, siya. not feeling well siya. Aha. Sige lang, amo lang kinala. Importante, may panabor ka pa, Dennis. Gani, de. Kaya kung nagpangatsi ka na din, inaguro do. Charot. Charot lang, Dennis. Kinanglan na kita, kinanglan na kita sang inspiration, motivation, Yes. kag expiration. I would like kung ma-expire action dyan, hindi na siya mapuslan. Mo na gali. Good morning kay Birth Herapusco Caraballo. Sige, standby mga ka-aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Oras ginadulong sa kaalawan sang Kag sa aton nga mga kaksyon, Morning edition.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:19 kagkaron sa detalye sa nagapanguna nga mga balita lokal. Nagdugang ang syudad sang Bacolod sang 21 ka jeepney drivers para sa libre sakay nga programa para sa mga essential workers umpisa sang Lunes nga adlaw, Setyembre 21. Bangod sini 63 na ka drivers ang nagabiyahe umpisa las 4:30 sang aga tubtob las 10:30 sang gabi nga may duha ka oras nga interval sa kada trip sa pito tanan ka mga terminal. Suno kay Councilor Dindo Ramos, chair sang Committee on Transportation, 3 ka mga jeep para sa mga essential workers ang gindugang sa kada terminal bangod nga mas mataas ang demand. 6 na ka mga jeep ang para sa mga essential workers kag 3 ang para sa mga medical frontliners. Sa tion nga matapos ang libre sakay, tubtob Setyembre 30, magadangat sa 924 ka mga jeepney drivers ang makabenepisyo sang sining nga programa nga nagabaton sang tig 3,000 pesos. Suno sa konsehal, wala sang problema sa service fee sa mga drivers nga ila makuha sa masunod nga adlaw pagkatapos sang ila naman nga pagbiyahe. 63 na sila kaya lugang tagtatatlo ka na terminal to cope up with the demand sa mga essential workers. Essential yapon, di kulang ito essential. Nag-demand gina ato tumuloy sa essential. Nabatian si Bacolod Councilor Dindo Ramos. Nanguna ang Barangay Takuling sa may pinakamadamong kaso sa COVID-19 sa sulod sa 14 ka adlaw umpisa Setyembre 9 tubtob 22, 2020. Sa datos nga ginpagwa sang syudad gikan sa Emergency Operations Center o EOC, ang Takuling ang may na-record nga 111 ka kaso, ikaduha ang Barangay Singkang Airport nga may 95, Villamonte nga may 88, Granada nga may 71, kag Alihis nga may 69. Yara naman sa ika-6 tubtob ika-10 nga pwesto ang Barangay Estefania nga may 61, Bata nga may 59, Tangub nga may 57, Mansilingan nga may 49, kag Banago nga may 38. Base sa datos, yara sa ika-11 tubtob ika-20 nga pwesto ang Barangay Sang Mandalagan, Vista Alegre, Pahanokoy, Sumag, Barangay 35, Barangay 1, Handumanan, Barangay 7, Barangay 40, kag Barangay 28. Sa dugang pa nga balita lokal, ipaidalom sa libre nga RT-PCR test ang mga market vendors ng Libertad, Burgos kag Central Markets. Posible subong nga simana o kung masunod nga simana. Suno kay Jonah Abaw, Market Supervisor ng Libertad Market, ang swab test ang mandatory sa mga market vendors nakip man sila o kung sa ilang mga empleyado sang syudad nga na-assign sa merkado. Dugang pa ni Abaw, posible nga makakuha o kung makuha sa mga nagapangumpra ang COVID-19 sa merkado kag ila ini ginadala sa tagsa ka mga puluyan o kung komunidad base man sa palayag ni City Administrator M. Ang. Suno kay Abaw, ang 3 kadalag ko nga merkado ang nagapatigayon sa karon sang data gathering sa patigayonon nga swab test kag ginpabaluman sila nga ang resulta ang magwa pagkatapos ng 24 oras. Ginabi-abi ni Abaw ang ining aktibidad ang preventive measure kontra COVID-19. Sa datos ni Abaw, kapin 1,200 ka mga awardees, transient vendors ang yara sa Liberty Public Market kag nagabaligya sa bagsakan ang ipaidaluman sa swab test. Within this week or next week, there will be a poll testing. Group my 5, diri nila imo. Tapos ang Balila, padalion na nila ang pinaka-result ng swab test within 24 hours magwa na ko. No? Nabatian si Libertad Market Supervisor Jonah Abaw. Masobra ka to nga sa mga personnel sa ang Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office sa CDRRMO ang nagbatsyag sang simptomas ng COVID-19 kag subong na paidalom sa strict isolation samtang nagahulat sa schedule sang swab testing. Ini ang masubo nga ginanunsyo ni Mayor Neil Lazares III sa PIO Talisay official Facebook page kahapon nga adlaw. Sunod sa alkalde, dako ang papel sang CDRRMO sa mga emergency cases bago nagaserbe ang maini bilang frontliners sa COVID-19 pandemic. Dugang pa ni Lazares, hindi malikawan nga mabutang sa peligro nga sitwasyon ang mga CDRRMO personnel bisan pa sa ingin patuman nga health protocols. Sa karon sunod sa alkalde, magabaton lamang sa mga emergency cases ang CDRRMO kagin panugyan sa pamilya sa mga dialysis patients nga hindi anay makatransport ang mainis ang pasyente sa dialysis center. Nagapati si Lazares nga immunocompromised man ang mga dialysis patients kag delikado nga ma-expose sa virus. Sa record sang Talisay City Health Office, as of September 21, 2020, ang syudad ang mayara sa 382 ka mga COVID-19 confirmed cases, 215 ang nakarecover kag 13 ang napatay.
Ginpasiguro ni Barangay Tangob number 1 Kagawad Rudy Montaño Sr. nga committed siya kag himuon ang tanan agud mangin isa ka epektibo nga temporaryo nga barangay kapitan sa sulod sang 6 ka bulan samtang ginpaidalom sa suspension si Barangay Kapitan Noli Villarosa. Sulod kay Montaño, iya ipadayon ang nasugudan ni Villarosa nga mga proyekto ilabi na ang pagbulig sa pumuluyo. Dugang pagpreparado kag planado na ang mga aktibidad kag proyekto sa barangay kag kinahanglan na lamang ini nga ipatuman. Palayag ni Montaño hindi maapektuhan ang pag-abiyanay nila ni Villarosa bangod sa mga kaangay sini nga mga hitabo. Dugang pa kung siya lang ang pamangkuton na hindi na siya luyag magpungko sa mabugat nga posisyon bangod may kabudlayan apang para sa pumuluyo iya himuon ang tanan. Madumduman ginpapanaugan sang Office of the Ombudsman sang 6 ka bulan nga suspension si Villarosa bangod sa ginaligar anomalya sa tagtaganay sang Social Amelioration Program. Ginpahayag naman ni Bacolod Councilor Dindo Ramos nga may gindoso ini nga resolusyon nga ginaprobahan sa konseho nga nagapagabay kay Mayor Big Dia nga kun mahimo makahatag sang financial assistance ug food assistance ang syudad sa mga sektor nga lubos nga naapektuhan ng ila trabaho karon nga modified enhanced community quarantine. Una diri nagpatigayon sa rally protesta ang pila ka mga transport group sa Fountain of Justice sang Lunes nga adlaw Setyembre 21 nga nagapanawagan sang bulig sa syudad. Suno kay Ramos ang protesta sa transport group ang iya ginantisipar kag iya ginrespeto ang pagpautwas sang pila ka drivers. Dugang pa ni Ramos ginatrabaho na sa executive level kung paano ma-address ang concern nga maapektuhan o kung naapektuhan nga sektor kag nagpanugyan nga maghulat-hulat lamang kay iya ini nga iga follow up. Sa Rebaluan, una nga naghatag sang food packs ang syudad ni ginpaagi sa mga barangay para sa mga naapektuhan nga sektor kaangay sang drivers, mga empleyado nga nawad-an sang trabaho kag iban pa. May solusyon ng mga kami. Ina-work out naman sa executive kung paano sila na ma-address ang ilang concern. So, mula kila kung tanong, hindi na follow up nila from time to time. Kabahin sang pahayag ni Bacolod Councilor Dindo Ramos. Samtang nagalaom si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga makabagon ang industriya sang turismo sa labing madali nga panahon sa piyak sang ginatubang nga krisis sa COVID-19. Ini ang mensahe sang gobernador sa pagbukas ng ika-20 nga Negros Occidental Tourism Week celebration umpisa subong nga adlaw. Sunod kay Lacson, ang sektor sang turismo ang isa sa pinakaapektado sang pandemya bangod sa mga restriction kag limitasyon sa biyahe kag mga pagtililipon. Din pa panawagan naman sang gobernador sa mga Negrense nga magbulig sa gobyerno para maangkon ang inclusive kag sustainable recovery sa tourism industry. Ginpatigayon ang virtual opening ceremony sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial ka naka-Facebook Live sa page ng Negros Occidental Tourism Division. Ang selebrasyon magalawig tubtob Setyembre 27 sining tuig 2020. In celebrating our 20th Provincial Tourism Week, we are reminded that it is incumbent upon us to do our part in revitalizing tourism in the province amidst the current challenges. Nabatian si Governor Bong Lacson. Kag sa katapusan nga balita lokal, nakigbagin sa 3 ka oras nga talakayan sa 3rd District Congressman Francisco Benitez kag abang lingkod Representative Stephen Paduano sa tuyo nga pabakuron ang koordinasyon kag preparasyon sa pagbukas sa masunod nga semana sa pinakauna nga district-wide COVID-19 Emergency Operations Center o kon EOC sa Negros Occidental. Nagserbe naman nga main source speaker si retired Major General Mel Feliciano sa Interagency Task Force for the Visayas nga nagpathag sa mga major factor agud mangin epektibo kag efficient ang EOC. Pila sa mga factors ang mga mabakod nga koordinasyon sa command center nga dapat mangin centralized, husto kag timely nga pagkolekta sang data, critical meaningful data analysis para sa maayong intervention, workable referral system flow kag iban pa. Pareho man ginpahayag na ni Benitez kag Paduano importansya sang standardized guidelines sa pagtipon sang data, proseso kag analysis sa 5 ka LGUs nga sakop sang 3rd District nga ginalakipan sang Victoria City, Silay City, Talisay City kag mga banwa sang Ibe, Magalona kag Murcia. Samtang ginanunsyo ni Benitez nga ang iya opisina nag-request sang 18,000 ka COVID-19 testing kits halin sa DOH agud i-augment sa supply sang tanan nga LGU sa 3rd District kag ginasaligan nga maabot subong nga semana. Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management
Alright, good morning sa liwat sa tantanan nga mga ka-aksyon nga naga-monitor na karon nga aga. Good morning dira kay Sir kay Christopher Alimon. Good morning, Bert Herapuso Caraballo. Good morning, Aksyon Dorel and John. Good morning lang gali kay good morning, Action Lord John and Dor Cabatu. Greet ko lang ang pamilya Panagsagan sa La Villa de Guadalupe Alihis. Thank you so much. Thank you and good morning as well, Sir Vince Adolfo, no? Sang UNOR Campus Ministry Office. Sir Vince, good morning sa inyo dira. Ming Galiego Gapis, good morning, Action Radio Ma'am Dorel, kag Barangay Santa Rosa, watching live via FB. God bless us all. Ma-Earl, Action Dorel, good morning. Dennis Richard Tiboruma, balik daw tagimatayon ko nga mensahe, no? Bambi Paternal, good morning, Action John, kag Miss Dorel. Good morning sa inyo tanan. Lisa Pauzia, patamya ko lang gali, ma'am, family, solo sang Central Maaw. God bless inyo duwani, sir. Thank you. Andy Necesito, mayong aga mga ka-aksyon, Dorel and John, watching from Makati. Liyog patamyaw sa kuntatay, kag ungangan dira sa Hacienda Paranaso, La Carlota City, kag kay Tatay Vicente Necesito. God bless, no? Kay Sandrex De Pedro, good morning, Action John and Ma'am Dorel. Kay Cory Vidaha, good morning sa inyo. Padayon mga ka-aksyon. Yes, dara sa may Kuwait. May aga lang sa inyo. Ma'am, kay El Spoon, good morning, dear Dorel. Grabe, super tigas. Gano'n kita ko lang you. Anyway, good morning man. Kay Richard Daet Pacheco. Good morning, ka-aksyon mga Lodi. Pa-shoutout naman sa mga gwapahon. Abi sa batch 94 sang Maaw Sugar Central Elementary High School kag sa Hacienda Saragossa mga buot watching and listening sa Dalom Taytay Mining. Thank you. You're welcome. Kaya Bert Caraballo, sige. Kaya Giovanni Duhino, good morning, Action John and Action Dorel. Always good monitor, Kalong-Kalong Airport. Kay Merly Manos Abaraka, good morning, Action. Nga, alam mo ko din si Giovanni, magkakilagis sa tsaging correct, magkakilagis yan. Yes, diba, Action John? Abot magkakilagis si Giovanni, ano? Yes. Kay Merly Abaraka, sorry. Good morning, Action Balita. Good morning, Hinubaan. Watching live from QC Commonwealth. Kay Jocelyn Arisivita Olak, good morning man. Mayan Berinya, dra sa may Burgos Market. Mayong aga sa nagapamati sa Burgos Market. Sige, Action John, go. Sally Diamante, good morning. Stay safe. Pa-shout out lang kay Action Bride, di among lugar dyan sa Tagahimamaylan kay Sis Ana Petran. Halong kamatanan. Thank you and halong man, Ma'am Sally Diamante. Lani Mitokwa, good morning, Action John. Kag Dorel, always watching live from Isabela. Good morning sa tanan nga mga taga-Banwa sang Isabela. Kasi Manwa ni Action John. Yes. Good morning, Action John at Dorel, Cabatu. Ginatamya ko lang si Wilfredo Agrida dira sa may Bayanihan 2, Punta Taytay. Salamat. Good morning sa tanan nga taga Barangay Punta Taytay from Jerry Orbino. Sir Lito Dayap, good AM, monitor diri sa Punta Taytay man. Ma'am Mary Grace Mendoza, good morning. Si Ma'am Sally Diamante, kuno ara kuno sa may Bacoor Cavite, no base. Ligaya Abito, good morning, Action Dorel and Action John. Keep safe, everyone, and may God continue to protect us. Aba. Si Nanay Ligaya, nasang binalbagan, Action John. Good morning, Ma'am Ligaya. Yes. Ligaya ng buhay. Kay Arman Regalado, good morning, Action Radio. Tamyo ko lang, Mrs. niya kuno, dra sa may Montrata, Isabela. Mangyapon, Action Isabela John. man. Watching live from Valenzuela, Metro Manila. Oo, damo. Listeners, Yes. Isabela. O, dali na ako mga kampanya online. Patlagan ka kagawad. Kalay. Lain. Kay Alunan Suzette, good morning, Action Dorel, Action John. Be safe and God bless both. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning, beautiful girl Dorel and Action John, and to all the listeners, viewers of ARB, especially to Malacca family sa Purok Santa Ana, Barangay 31, and to all residents therein. Keep safe, take care, God bless us all. Thank you, Ma'am. Good morning, Ma'am. Keep safe. Sige, stand by mga ka-aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:35 kagkaron sa detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal. Nagalaom si Presidente Rodrigo Duterte nga respetuhon nanday House Speaker Alan Peter Cayetano kag Marinduque Representative Lord Alan Velasco ang term sharing agreement nga iya ginduso nagligad nga tuig para masiguro ang matawhay nga leadership transition sa Kamara. Apang sa news conference subong adlaw Martes ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ginpabutyag sang presidente nga wala siya sang may mahimo kung wala sang nagakaigo nga suporta si Velasco halin sa mga miyembro sa Kamara ilabi na nga yara sa kada mamalidha ang desisyon kung sino ang gusto nila nga pilion. Sa idalom sang ginkasugtan si Cayetano magaserbe bilang House Speaker sa sulod sang 15 ka bulan halin sa pag-upisa sang 18th Congress sa tong bulan sang Hulyo nagligad nga tuig samtang si Velasco amo naman ang magasalo sa nabilin nga 21 ka bulan. Handa si Speaker Alan Peter Cayetano nga magpanaog sa pwesto kung hindi na siya gusto nga mangin leader sa iya nga kaupod sa Kamara. Ginihimo ni Cayetano ang pahayag matapos nagwang report nga plano siya kakasun sa pwesto. Sulo kay Cayetano kung mayara nga maghimo sang tikang iya paboran bagod kung hindi na nagustuhan sa mga mamalidha ang iya trabaho voluntaryo siya nga magbiya sa pwesto. Apang suno kay Cayetano hindi man mahimo akon isa o kun duha lamang ang manggamo basta na lamang magsunod ang Kongreso. Madumduman sang Domingo ginkumpirma ni Presidential Son kag Deputy Speaker Paulo Duterte nga nagpadala siya sa mensahe sa mga mamalidha sa diin nagahingyo sa Mindanao Block nga ideklarar nga bakante ang posisyon sa House leadership kadungan sang isyu may kaangtanan sa budget allocation para sa kada distrito sa mga kongresista. Sa dugang pangabalita nasyonal, nanawagan si Labor Secretary Silvestre Bello III ang sa pagpasaka sang sweldo sa mga nurses agud makumbenser ang madamong health workers nga magpabilin sa pungsod sa panahon sang COVID-19 pandemic. Ginhimo ni Bello ang tikang sang pamangkot kun nga malapit sa 200,000 ka nurses sa pungsod ang wala sang trabaho sa piyak nga ang Department of Health o DOH naglansar sang emergency hiring program. Suno kay Bello kinahanglan nga sakaan ang sweldo sa mga nurse sila binasa pribado nga sektor. Ginpayag ni Bello nga siya kag si Health Secretary Francisco Duque III ang magakadto sa Kongreso ug ipangabay ang pagpasar sang layi nga nagataas sa sweldo sang mga nurses. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, magapabili ng overseas deployment ban sa mga healthcare workers sa tion nga ang Pilipinas ang yara pa sa state of calamity bagod sa COVID-19 pandemic. Sa televised briefing, ginbasura ni Presidential Spokesman Harry Roque ang panawagan sa non-profit organization nga Filipino Nurses United nga tapuson na ang deployment ban. Suno kay Roque, klaro ang palayag sa presidente nga samtang yara pa ang pungsod sa state of calamity, mabudlayan nga kakason ang deployment ban. Ginasuportahan naman sang palasyo ang ginaduso nga pagpasaka sang sweldo sa mga nurses sa private sector pareha sa ilang mga counterparts sa gobyerno. Sa nabaluan, gintugutan sang gobyerno nga makabiya sa Pilipinas ang mga healthcare workers nga may kompleto nga mga dokumento nga magtrabaho sa abroad as of August 31, 2020 matapos ang apelar sang DOLE. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inabon posible tapik.
Aksyon, Dorel, kag sa atong tanan nga mga ka-aksyon. Again, happy Wednesday morning. Good morning kay Zet Alunan, watching from Hong Kong. Happy morning to both of you, Aksyon, Dorel. Yes. Antoinette Piliado, good morning, Aksyon, John and Dorel. Good morning lang da. Kay Dodoy kag Ardy Piliado sang La Carlota, salamat gid. Dennis Malaga, good morning, Aksyon, John kag Dorel. Pag-greet ko lang si Bebing Sulatras sang Morning Breeze Cafe. Kag belated happy birthday to you. Yes, career, go! Go! Last na lang ni. Last Thank na lang, you, happy kid. birthday. Di na to? Kasi sino ka? Ma'am Annie Raffles. Annie Raffles. Dali lang, gid. Kaya, hindi ko Ma'am Annie makita. Raffles, good morning. Good morning, Aksyon Radyo Bacolod. Happy blessed Wednesday from Okinawa, Japan. Ay, yes, good morning sa Japan. Ohio gozaimasu. Oh. Boy, Kabin, Umambong, dala sa may Libertad. Good morning, mayong aga. Kaya Pepper Parsley, good morning, John Do. John Do. Mati lang kami Akay Dorel City kag High. John Do. John kag Dorel. John Do. Bakalay. Lain. Mati lang kami City John High. Do, doon mo muna ginagamit kung may kaso ka, kung di makilalaan, John Do. Amo na. Mga John Do's. Kalain. Kaya Ben Barrios, good morning. June Marie Rado, good morning, Action John and Dora, keep safe. Watching live from La Castellana. Kay Marilyn Colarat, good morning man, may landa nga pagpamati. Sige, Action John, may agree ka pa da sa Again, mga good morning kay listeners. Vince Adolfo nga nag-monitor Ay, from... kay Sir Vince, you yes, are? Yes, Good morning, Sir Vince. Sir Vince! Wala kita ito lansones. Lagi tada, sir, nga na nagaling baligya, yung iban. Lanzones. Tinapay, minarapag na siya. Wala ko kita sa Ang nalipat tinapay. ko, ano to ganing baligya. Iya nga, nag-order ko, hindi available. Hindi, mangosteen ka, baligyaman na siya. Online selling. Gabi baligya, sumang sa mga mangosteen, mga, Yes. mga lansones. Mayroon mamaligya man taay. Yes. Ikaw yung kapamaligya, kamanggi dyan, no? Ano yung baligya ko? Wala ko maligya. Abawa! Good morning tala kay John Lloyd Belbar, kay Jose Rogelio Campos III, kay Maria Consuelo, kay Leonard Hori, good morning, Joringo Shalco, kay Miss Joy Borcelas, kay Sir Nolly Diaz, good morning sa Barangay 2, Romilin Guardamano, Harold Fernandez Seriani, Kersey Dulay, Hana Dakila, kay Christian Salaver, good morning, kay Sir Dave Sumagaysay, no? Kay Doc Marisa Pitalia, good morning, kay Miss Normie Ledesma, kag sa Ledesma family dala sa may Barangay Mansilingan, kay Catherine Emeterio, kay Miss Venus, no? Blanche, good morning, kay Miss Cindy Gabutas, kay Miss Verna May Flor, good morning, no? Halong, para hindi ka wrong send. Kalahin, so hindi mo wrong send. Para hindi Kay ka Beck wrong send. Sami, Team Bad Action John, dala sa may Moises Padilla, gapamati man siya. Yes, may landa nga pagpamati sa Banwa sa Moises Padilla, Banwa sa La Castellana, Isabela, damdamo tada mga solid ka action, di ba, Action John? Good Correct, morning, ma'am. Landa. Sa naga-monitor, kabalo ka na kung sino ka. Ay, na. Kag ikaw, good morning, man. Oh, Ano sige galing? ka ron. Tala ka sa kabalo ka na sino. Sana all! Ano? Huya-huya ko sa iya. Good morning, la. Sana all na naging jacket. Sana all. Ang ko gapamati ka. Oh. Di ba? Sana all. Name drop na yan. Huwag nang mahiya. Mas siguro Big Bang Theory. Yaw mo ka na. Ano? Wrong. Mga kaksyon, isa lang to. Wrong. Okay, Ang stand by nalan mga sa- kakson. Morning edition. Kag sa ato naman nga balita international, ginpasiguro sa Russia nga ilasabto ng anuman nga kapaltahan nga matugas ang ila COVID-19 vaccine. Sunod kay Kirill Dmitriev, ang head sa Russian Direct Investment Fund, ginapasiguro nila nga mas epektibo ang ila bakuna sang sa iban nga mga bakuna gikan sa iban nga pungsod. Nakahanda sila nga bayaran ang anuman nga damage nga matugas sini sa mga tawo. Madumduman nga isang Russia sa nagadali agud gilayon nga makahimo sang bakuna batok sa COVID-19 nga ginakabalakan naman sa mga eksperto ang kaepektibo sini.
Kag sa naman balita sa patag sang negosyo. Ginlansar sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang Digital Personal Equity Retirement Account o pera platform nga makabulig sa mga Pilipino nga nagaedad sa 60 anyos pataas. Sunod kay Governor Benjamin Jokno, 80% sang senior citizens sa Pilipinas ang wala sang retirement benefits. Ang pera ang mas ginpanami nga pera law ang ginpirmahan sa tuig 2008. Sa digital pera mahimo nga ma-access sa mga Pinoy pati man sa mga OFWs ang ila account 24/7. Sunod diri ang objective sa niamo ang mahatagan sang kaygoynan ang mga Pinoy nga makatipon para sa ila nga retirement. Nga ibaluan maayo ni nga retirement savings mangod hindi ini makuha tubtob hindi maglambot sa edad nga 55 anyos ang holder. Ang interest kag return ang nakadepende sa mga investor kag yara sa consumer kung tagpila ang ipasulod nga kwarta. Plano sa mga programa nga malabot ang kapin 5 milyones ka mga taho. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action John. Yes. Wala nga una nga tao nga nakasaka sa Mount Everest. Sang hindi lang kaisa ha, kundi kapulo ka beses Action John. Nagtaliwan na siya sa edad niya 72 years old. Ang iya pangalan, si Ang Rita Sherpa. Ini siya Action John, hambal sang iya apo nga si Purba, may nagbalatian siya sa brain kag sa iya nga atay nga among cause sang iya nga kamatayon Action John. Ginkilala man ni siya nga snow leopard bukod sa hilig niya bala or kasagad niya pagid nga pagsaka sa mga bukid-bukid. Kag gintawag man ni siya nga climbing superstar sang Nepal Mountaineering Association. Kabalo Action John gina-search ko ini nga Mount Everest, ang iya nagali nga kataason 29,030 feet. 29,030 feet, do mga times pila guro ka mount kan laon pa na. Oo, taas Action John. Kag guro. hambal diri nga amo siya kuno ang world's highest mountain, Yes. pero hindi gali ko. Hindi na siya kami ara pag inaiyang nga isa. Amo ni siya ang Hawaii, sa Hawaii ang Mauna Kea. Kay ang Mauna Kea ni Action John, 33,500 feet siya. Galing kay ang nami lang niya sa Mount Everest ko no, nagteksanay kami nanti siya mapatay. Ang bala nami ito ka perfect cone. Nga do ka tug. That's why yung tawag sa snow leopard kay tugnaw to nakabay. Kay Action John, ang ano lang ako no, ang ining Mount Everest lang niya ko no. Ang ano lang siya, ang known sa mas pinakamataas balang above sea level. Peak yun highest mountain above sea level. Hindi siya highest mountain gidya nga sa bilog nga kalibutan. Kaya ang pinakataas dili amo ning Mauna Kea. Sa Hawaii. Kung sakto akong pag-pronounce ha. Sa Hawaii na kay nakadto ko na ligad. Wow, ikaw ang bako traveler. Paglantaw ko bako hindi na do ka kapoy. Kaya basta hindi ka kabalik sa Basta hindi ko kabalik brahaw. Mo program ko daan pa dance action boy boss. Ay, yes, ara na sa Boy Boss, no? At bako, happy to announce that he's back from United States of America. Abuanan. Sige. Kalay. Sa sports, aminado si Gilas Pilipinas Program Director Tab Baldwin nga apektado sila sa patigayunon nga bubble format sa Philippine Basketball Association ug PBA. Inibangod mabudlayan siya nga manghulaam sang pila ka mga PBA players nga miyembro man mismo sang national team. Nasaad sa nasambit nga format nga hindi makagwa ang mga humalampang sa Clark, Pampanga kung saan dito patigayunon ang bubble format tubtob hindi matapos ang liga. Sunod kay Baldwin, ang mga players gid lang ang ila kontrolado amo Sunday Matt kag Mike Nieto, Isaac Go, Alin Bolandi kag Ray Suerte nga iya napilian sa tupang tuig 2019 sa PBA Special Draft. Madumduman, ginahulat na sa PBA ang pagapabasang Interagency Task Force on COVID-19 sa plano nila nga bubble format at padayon na ang nadelay nga hampang sa PBA masunod nga bulan tubtob bulan sang Setyembre. Balita Espesyal! Alright! Energy! Paano ba ng dansa? La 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 la. Paano? La la la. Very pabebes ang la.
Pwede mo naman kung ina-updan mo kasi mga Yes. diamonds are forever. Yes. So, siya dapat kaya para Oo. gaano man siya, gabagay man sa iyong mga outfit. Ganit. Sa Oo. bagay, no? Kaya Kaya namin sa outfit mo daan subong. Thank you, Action John. Diamond, hindi naka-pink. Diamond. Tudo, gamay na lang. Balik ko pa sa pawn shop. Gamay na doon siya, kada doon si Miss Mystica. Hindi ko pa mag-split. Ay, hindi ka pala mag-split. Ano lang, kabalo ka lang mag-liad. Okay, ako na. Oo. Bending. Sige, maliad na sa ating balita Special. special. Perfect. Kaya Kayo? balita, special Action John. Ang ugali o kung batasan gid isang tao kuno may baluan mo na sa iya nga way nga sa iya nga paglakad kung paano. Sige. So ang Action John hibaloon ta Action John ang para at least may idea ka man bala kung ang mga tao nga ay amo siya maglakat amo nagdi pamatasan Oo, niya. kung masugatan. At least may idea ka bisan Oo. na hindi mo pa siya mayo kilala. Oo. So una, may arag yung tao Action John nagalakat nga nagatihin. Nagatihin. Oo. Ini ko nung tao nga nagatihin Action John, indikasyon ni kuno sang manami nga ikaayong lawas kag malipayon ang ilang disposition sa kabuhi. Oo. Tapos attractive ni sila kuno Action John sa ibang nga tao bangod sa ila ability bala nga do pa ipa-lift bala ang spirit bala kung ara siya do kanami sa nga ambience sa Oo. mga Very charming. Yes, naano mo na siya. Ang iyang charisma. Bot Charisma. Di pa charm. Tapos charisma. Charisma. Charisma Oo. ka lang para isa na lang. Di ba? Kami classmate ko sa unang si Si Charisma. Charisma Mosquera ay. Good morning siya. Sige pa mati. Siya baka ligad ka pa mati yamanghod. Pero oo, sakto na. Kaya kung makita mo sa gatihin, duga excite la. Oo. They feel excited. Pero meron ko nakita to, nagatihin siya maglakat Action dyan. May classmate yung amo na maglakat sa una. Gatihin. Gatihin. Gamo mo na oh. Oo. Sisigi sa tihin. Tapos gulpig sa punta, may buhok. Gali ka sige tanga ako di dagdag. Ay, kalain. Di ba excited din siya ya? Kag may mga positive, ni sila kuno nga pananawan sa ilang life. Oo. Pero rare lang ni sila Action John. Kaya hindi tanang gatihin, kaya hindi na madalang lawas niya. Gatihin ka kapugat wala. Ay, sa mga gatihin-tihin, kiko balaga maglakat. maglakat Duga, maka-experience na ko lakat, duga tubo-tumbo ka. Ato. Kay, ang kung magtihin ka na kuno, imo mo blawas, duga sway na siya, kung maglakat ka. Kaya mo na ganun. Nga ka na. Duga sa out kilang tinikling. Perfect. Tapos, Kamo na siya. try mo tihin lakat, tapos kanda ka, la. Nakabudlay. Nakabudlay. Ko gani, may nakita ko ligad bata nga gatihin gid siya Action John sing gamo ginaga-point gid siya nga ano. Hamba ko basi balaga ano ballet? siya. Oo, ballet dancer. Ballet dancer siguro. Pero hindi man kuno, wala man siya kuno ka training. Mm. Ang lang gina siya siguro maglakad. Grabe no. At least hindi gasto sa hirap. Hambal sa ni Sir Bloody Montaño Pantilio, hiker section, daw K2 man to ang second highest mountain. Abala ka da nung Bloody. Basta sa Hawaii, Oo. kaya ano to atong ginambal ta kagina. Basta ang importante na hindi ang Everest ang tallest yes. Action done ang writer. Okay. Next, ang mga tao kuno nga maglakat bala Action dyan, nagaamo. Di ba meron gaamo ng kamot? Sa kilid, both side. Nga doon nagamo Kim na. Eng. Nga naga-bukal ang open palm. gamo na. Tubang gid sa tao amo na. So sila na kuno Action dyan, ang mga tao nga hilig mag-control sa ibang nga tao. Check mo ginang imo nga partner basi mo siya basi control. Hindi akay bas. Ay di bas ka pang tabog ni hangin. Na mo ko maglakat Action dyan. May ara, yes. Control. Kaya ang gapatalikod naman kuno ya. Ang gapatalikod naman kuno indikasyon ini isang mahuluyaon niya personality. Hindi, pero hindi pwede tamaran. kung kamo no, kaya maglakat siya blaga talikod ya Okay. kamot amo na. So mahuluyaon na siya. Pero kung gatubang gali nang indikasyon na siya nga hilig siya mag-control. Okay. So tawag siya controller. Controller. Hindi tawag siya controller. Ha? Hindi tawag siya controller. Ano? Basta lang. Sige ya kita. Hindi kaya tikon open palm to Gitabog lang siya ginatabog mo ginahangin. gitabog. Basta na mo to, siya gali. Bossy. Sino mo to siya nagkatabog? Hindi ba siya ko kung Tabog gatalikod. niya gali, di ba? Hindi ba siya gatalikod iya kamot? Amo to kuruya basta bigyan tago sa kamot ya. Base. Gas ya karon ya sa ipakita ko nung Maging kamot. tuom na Maging siya. tuom na sa gali ya. Kalain. Kawat. Kaya bukal ang kamot. Oo. Kung gaamo na bala maglakat o gamama. Abi ko kanya kung bukad mo kamot, do ka open ka. Open arms. Oo, diba? Ano, diba? Hindi. Meaning gali hilig ka mag-control sa tao. Dugampag ka. Oo, ako na maglakat.
Ang katalikod, yahulo yaon. Oo. Okay. Okay. At least may idea, Aksyon John. So, karon ko maglakad ta, mausisa, tapos Oo. mataan. Abi ko, ikon open imo dugang pang, kanablas sa circus. Na, sige, yage. Ano ka artiste, kung close naman imo pam katalikod, basketball player, kaya magka mo ka na. Dribble. Wow, dribble. Oh, dribble, di ba? Tidas so naman ang iban, kaya wala tatay. Yes. Actually, abang-abangan nyo lang mga ka-action, mga 25 pa ni Kuya. Charot! At napad sa simana. Oo, patipid sa balita. Sige. Yes. At least may idea lang sa action dyan, mga initial na sa action dyan. Yes. Hambal ni Dennis, hindi pwede nga natunok, thumbtacks, that's why, nga gatihin. Ay, muna, Des. Mabaka na lang tanay, hindi pwede nga may ano kada sa TL. Ano gano'n na? May May keyboard. Lakalain, may kiba. Ang kiba, action dyan, yan, wala na yung gabatsyag. Ah, wala May gabatsyag. lan. Ay, sorry, mas ibig ka pamahang. Ala. Yes. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:57. Kag inyo nabatian ang nagapanguna nga mga balita lokal, national, international sports artista kag balita espesyal. Diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 23, tuig 2020. Mga ka-aksyon, 93 days na lang antes ang adlaw sang Pasko, kag 100 days na lang antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Hotline upod kay Aksyon Art Tayupon. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.